Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kababatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Bacolod Coastal Road kabahin sa priority projects sa Western Visayas Regional Development Council. Board Member Jose Benito Alonso mangin manok sa unega sa pagkabisi gobernador sunod sa kay Congressman Paduano. Mag-live-in partner na sa Puan patay sa guwasang ilabalay sa Calatrava. Team leaders ng City Legal Office Enforcement Team nagbiya sa pwesto. Kag sa Good Vibes, Victoriano designer ang naghimo sa nagdaog nga Best in National Costume ni Miss Philippines sa Miss Eco International. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, duha ka mga bagyo ang mahimo magasulod sa Pilipinas subong nga bulan sang Mayo. Base sa weather forecast sang Pag-asa, posible duha ka mga bagyo ang ginapaabot nga magasulod sa Pilipinas sini nga bulan sang Mayo. May duha ka mga senaryo nga ginapaabot nga mangin ruta sang bagyo. Una, magasulod ini sa mga isla sa Pilipinas antes mag-recurve pagwa sa iban nga pungsod. Ikaduha, kung mag-develop ini sa eastern section sang Mindanao, posible nga malabyan man sini nga portions ang Eastern Visayas, Bicol Region, Mimaropa kag portions sang Calabarzon antes ini magwa sa West Philippine Sea kag ma-recurve palayo sa Pilipinas. Sa karon wala naman sang may na monitor nga weather disturbance ang Pag-asa sa sulod kag wa sang Philippine Area of Responsibility. Sa number 9, may nagakaigo nga pondo ang banwas ng kawayan nga mahimo ipanagtag sa mga mangunguma nga apektado sa El Nino phenomenon. Ining rason kung nga wala na deklara ng banwas ang state of calamity. Inisunod sa kay Kawayan Mayor John Ray Tabuhara nga nagpaatag nga may 4.5 billion pesos nga available funds ang banwa. Sa April 16 nga report sa Office of the Provincial Agriculturist, 66.1 million pesos ang report kahalitan sa pananom sang kawayan, pinakamataas sa mga LGU nga apektado sang drought. Suno kay Tabuhara, ginahandaan Manila ang pag-abot sang bagyo. Ilabi na nga may makapila naman ka beses nga ginbaha ang kawayan, kani mas maayo nga hindi matandog ang calamity fund. Una nga nakapanagtag sang food packs gikan sa DSWD kag sa lokal nga pondo sa masobra 600 ka mga apektado nga mangunguma. May kaduha pa nga batch nga masobra sa 1,000 naman nga mga magabaton. May plano man nga maghatag sang financial assistance ang banwa upod sa probinsya, pero sa karon gina-cross-match pa ang beneficiaries para masiguro nga wala sang doble. Hindi lang kami mag-declare kay actually plus 2 weeks ago may food assistance na kami gin-release mga 600 plus ka mga beneficiaries. So may ginapaabot ako ng second batch nga i-release liwat para sa mga farmers. Kay ang nag-meeting kami upod sa disaster council, natanaw man namon ang after bala ang balik kung may magbagyo, tingko dapat ang funds sa gyapon stable ta kay basi kung naggamiton ta this El Nino gate kag pag-abot sang bagyo mabudlayan ta mobilize kay ang kawayan last previous years kaduwa gid maigo sang baha mo. Sa number 8, nagsaka sa Siam ang kumpirmado nga kaso sang pertussis sa Bacolod City. Sa datos nga gin-release ang Bacolod City Health Office as of April 20, 8 diri ang naka-recover kag isa ang admitted sa ospital. Ang mga kaso ang gikan sa Tangub, Villamonte, Takuling, Handumanan, Granada kag Kabug. Sa 28 ka pertussis-related cases sa Bacolod, 18 ang may negative result kag isa ang pending. Ang Negros Occidental as of April 30 may 13 ka confirmed pertussis cases. Sa 62 ka pertussis-related cases sa probinsya, 30 may negative results kag 19 ang probable o kung pending ang result.
Sa number 7, Bacolod City Mayor Abby Benitez nagapanawagan sa pag-ibig na panasigo ng pagproseso sa housing loan application sa mga beneficiaries para sa among housing program. Antes pa man ang State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo, plano sa Bacolod LGU po sa Department of Human Settlement and Urban Development na mag-turnover sa mga benepisyaryo sa Asenso Home Housing Units sa Barangay Vista Alegre. Ugaling, hindi pa sa karon matigayon ng pag-award sa iban nga mga housing units bukod wala pa ini ma-take out sang pag-ibig. Gisiling ni Housing Cluster Head Rodel Parcon nga nagapangayo sang assurance ang pag-ibig gikan sa LGU antes aprubahan ang may masobra sa 400 ka mga housing application nga nasabit sang syudad. Gani nagpanawagan si Mayor Abby Benitez nga padasigon sa pag-ibig ang pagproseso sa mga housing application agud tigayon na nga ma-take out kag ma-award ang mga na-construct nga housing villages sa pabansang pabahay program sang DSUD. Kapila akong nagtawag sa ila to expedite ang ilang take-out so that to ensure ang aton housing program hindi bala maghinay o hindi mauntat because ang mga developers, mga proponents naton kasalig man matapos nila unit i-take out sa pag-ibig para matapos naman nila mga iban yung mga units nga patindog. Sa number 6, team leader sang City Legal Enforcement Team nga si Ray Demisana ang nagbiya na sa pwesto. Ma-report si Nico Delfin. Sa mga tensyonado nga clearing operation, mga demolisyon kag pagpatuman sang closure order, masami yara si Ray Demisana nga nagaserbe team leader sang City Legal Office Enforcement Team sang Bacolod. Pero sumugod sa Mayo 1, opisyal na nga iya ginbayaan ang pwesto, makaligad sang 17 anyos niya sa amo nga posisyon. Ginsiling ni Demisana nga luyag niya tagaan atensyon ang pagserbisyo bilang board secretary sang Bacolod City College. Freedom yun dyan. Ano gid nang wala ka bla stress, wala ka balik doon, way ka bisan tuwang gabi, way ka panumdumon nga mga tao nagatrabaho. Si Demisana naging Best Government Employee Awardee sang syudad sang 2023. Pero hindi man basta-basta ang iya naagyan nga mga pagpamahog. Mga naatuba nga kaso kag naagyan nga mga konflikto sa pagpatuman sang trabaho. Nagligad lang nga bulan, sa pangunahan niya ang pagdemolish sa mga kiosko sa Barangay Alihis. Siya man ang sa likod sa makapila na kabeses kapag pang-demolish sa mga illegal structures sa Vendors Plaza sa reclamation area. Dumong ka na lang na people we miss, people nga tinainkwentro naton dira, no? Ang mga nagapasaway, tanan na, mga human ko na lang inatanan. Sini nga bulan natala na nga magpatuman sa liwat nga clearing operation ang City Legal Office sa Vendors Plaza para masuguran sa Ngasem Prime Holdings Incorporated ang Joint Development Project sa Manukan Country. Si Attorney Ruben Sabig nga Chief ng Enforcement Team ang ginasayna ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ching Jr. para mamuno sa natalana nga clearing operation. Ang Barangay 12, ano to kay pag pan-receipt to by next week, dapat tuwain na to sila. Okay. Turnover na to na ng possession sa sa bay, ano na yun, warehousing ng Vendors Plaza kag ang parking space. Ang sa Piyak to, ang sa Manukat by June pa to sila masaylo mo within June. Pero kung makatag na kami complete sa location site, then kasi mauna di ang sa likod. Sa Piyak nga bahin, nag-indefinite leave naman si Bitaw Deputy Chief Jose Antonio Robelio. Wala naging patpat ni Robelio ang iya pagbiya sa pwesto, pero ginsiling ni Mayor Abby Benitez nga siyang magabakasyon sa Estados Unidos kaupod ang pamilya. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 5, imnanay nagresulta sa pagpaniro, isa patay. Patay si Wilfredo Miranda, 52 anyos, matapos gintiro sa Yakopod inom alas 7:40 Miyerkules ang gabi sa Banwa sa Binalbagan. Sa report sa pulis, ang suspect ang ikilala kay Jetro Hinovia, 48 anyos. Sa inisyal nga investigasyon sa Binalbagan PNP, nag-inom sa balay sa suspetsado ang duha, sang hinali na lang naglalisanay sila nga duha, kag gintiro ni Hinovia ang biktima. Igo sang bala sa duga na naangkon sa biktima nga gitunaan sang iyang kamatayon. Nagapadayon ang hot pursuit operation sa Binalbagan PNP para madakpan ang suspect.
Sa number 4, mag-live-in partner sa Banwa sang Calatrava na sapwan patay sa Guasang Ila Balay. Patay ang mag-live-in partner matapos nga ginaalegar, ginpangtiro sa sitio Manaysay, Barangay Cambayubo, Banwa sang Calatrava sang Martes. Ang mga biktima ginkilala sanday Elpidio Guarin, 52 anyos, kag Evangeline Denapol, 65 anyos. Lunsay mga mangunguma. Sunod sa kay Pulis sa Major Ronald Santillan, ang Chief of Police ng Calatrava PNP, natingala ang ilang kaingod balay nga wala na sang may nagagahod humalin sang Martes. Gani kahapon, gilayon nga ginlantaw sang ilang kaingod balay kag nakita sini nga nagahamyang na ang duha ka mga biktima kag may mga igo sang bala sa ulo. Sa karon nagapadayon pang investigasyon sa kapulisan sa motibo sa krimen kag kung sino ang may kahimuan sini. Sa number 3, masobra sa 3,000 na nakabenepisyo sa back-check program sa sulod sang isa ka tuig. Masobra na sa 3,200 ang mga pasyente nga nabuligan sa idalom sang Bacolod Comprehensive Health Program sumugod sang ini ang gilunsar sang July 2022. Tuyo ni Mayor Abby Benitez, mapasanyog pa ang back-check pubud sa iban pa nga mga national government agency para madamo pa ang sarang mabuligan. Ang back-check ang mayara na sang 7 ka mga partner nga private hospitals sa syudad. Naging kabahin ini sa mga priority projects ng alkalde para mapasanyog ang programa sa ikayong lawas. Paagiman sa back-check na palabot sa Bacolod LGU paghatag sang libre nga burial assistance. Sa number 2, gintuad kahapon ni abang lingkod Party List Representative Stephen Paduano nga ginkasugtan na sa mga political leaders nga si board member Jose Benito Alonso ang ilang mangin vice gubernatorial bet para sa 2025. Ginsiling naman ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga Secretary General sa United Negros Alliance nga mayara sang formal nga announcement nga buhaton ang partido angot diri. Pero sa karon, hindi siya magakumpirma o kung magahimutig nga si board member Alonso ang mangin vice gubernatorial bet nila. Sini nga Mayo, mapatod kung saan o magatipon ang UNEGA para sa 2025 election suno kay Escalante. Damlag pa, ginsiling ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga luyag niya magbalik sa 2025 sa 4th District bilang congressman. Bilang talo sa iya asawa nga si Representative Juliet Marie Ferrer nga karon yara sa iya nga last term. Ginsiling ni Paduano sa interview kahapon sa iya sa katapos ng media nga sa party o kon Christmas party sa Philippine Councilors League nga gintambungan man sa pila ka mga alkalde sa probinsya kag ni 3rd District Representative Francisco Benitez nga siya ang nahatagan sang higayon nga mag-endorso kay Alonso bilang vice gubernatorial bet upod kay Governor Eugenio Jose Lacson nga iyaman nga ginasuportahan. Ginhimutig man ni Paduano ang report nga siya magapapili bilang vice gobernador. Nag-decide kami that night before sa itong PCL business party. Nauna ko to tapos kitawagan naman si Board Andrew na makadto. Dito na mong i-finalize. Well, in fact, si Board Jubin, that time na hindi sa gusto may i-announce na. Okay. So, this is now the time. At totoo tanang-tanang mga councilors, may mga mayors na totoo. Well, in fact, Kong Kiko was there. No? Amo to nga kita ka nila privilege and authority to endorse. So, ang Vice Governor sa province, as far as I'm concerned, tapos na ya. Si Board Jobin. mo nga si Board Jobin. Board Jobin, ginannounce ko na to eh. Oh, may formal announcement. Hindi ko confirm, hindi ko deny. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Bacolod Coastal Expressway kabahin sa mga priority projects ang Western Visayas Regional Development Council. May report si Nico Delfin. Sa tuyo nga mapahagan-hagan ang paggutok sa mga salakyan, naduso sa pagsinapol sang katapos ang Western Visayas Regional Development Council ang pagtukod sang 10 billion pesos Bacolod Coastal Expressway. Ang kapin sa 17 kilometers nga coastal road halin sa Barangay Banago hasta Barangay Punta Taytay ang maghaangot sang coastal road nga ginaplano sang DPWH nga itukod halin Victoria City asa sa Banwa sang Pulupandan.
Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga ang Coastal Expressway ang kabahin sa pagpanghanda para sa construction sang island bridges nga magaangot sang Negros kag Guimaras. No? In anticipation sa aton nga PGN Bridge, ang influx ng salakyan coming from Panay Island, Guimaras Island, as well as from Negros going to Panay Island. So naghimo kita sang proposed coastal road, no, that will ease the traffic sa aton nga syudad. No? So that's number one. Estimated to was total mga almost 10 billion. But maamat-amat lang sila. So ang initial tong propose for this year is $500 million to start it. Isa man ini sa ginakabig nga pipeline projects ng DPWH nga gidalantaw magaangot pagid sang Victoria sa Cadiz City Port. Sa tuig 2025 ginapaabot masuguran ang Coastal Road Project. Kabahin ini sa mga priority projects ng syudad para sa pagtukod sa Bacolod Smart City. Samtang nalakip sa dugang nga mga priority projects ang RDC, among DSWD Regional Warehouse, kag ang cruise ship hub sa isla sang Boracay. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Sa Good Vibes, Victoria Hanon nga designer ang naghimo sang nagdaog nga Best in National Costume ni Miss Philippines sa Miss Eco International. Ang tumandok sa Victoria City nga si Chino Ledesma Christopherson ang naghimo sang national costume nga nagatiglawas ang Mascara Festival sa Bacolod sa costume nga ginarampa ni Miss Eco International 2024 first runner-up nga si Chantal Elise Schmidt. Ini ang nangina Best of Festival costume sa amo nga pageant. Si Christopher Son man ang sa likod sa pila ka mga kandidata sa nagkalain-lain nga mga beauty pageant. Siya ang naghimo sang national costume sang manok sa Bacolod sa Miss Universe Philippines nga si Yvonne Katamko. Siya man ang sa likod sa pila pagid ka mga agaw atensyon nga mga national costume sa national kag local beauty pageants. Bar, congratulations sa isa na maliwat kabugal sa Negros. Nadumduman ko may naka-interview matani sa iya. Kilala na siya sa Sininga Patag. Congratulations. Congratulations. Kaga po ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subado, mayong hapon.